sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan Zona Libre. Karon nga daw sang Lunes petsa 18 kita sa bahin sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Sa rin nga pagpalagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi may kaupo daging olagad Bombo Ponce Espino tubtog kita alas 9. Ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong so kapag patpat sa pila ka madalaguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ito sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabasahin sa resitag sa kama areas of responsibility. At isang tanan kamasantang aton sa rin nga mga kauturan na no? Mga taga para mati nato na abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalataw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagiman sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre nga aton man sa rin nga mga kauturan niya makabaran sa ila sitag sa kamapuloyan nga ragap mati na sa ila tag sa kamata sister radio pinagi sa 630 kHz. Welcome sa pagpanagan sa pang-Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Ikatatlo na ining adlaw sang Lunes sa ikatatlo ka semana sa kanapulo nga bulan sa sing tuig, ang tuig sang mga turo. Kamusta ang Lunes nga adlaw ninyo dira? No, so maulano ng aton sa ring panahon niya makabanan no diri sa syudad ya sang Bacolod sa subong sa ring adlaw no kaina sang aga do kanami man sang butlaks ni haring adlaw. Pero nakibot kita makabanan sang hinali lang gati way gani ya malabutan sa alas 12 no antak na sa udto no kabatsa kita sa manipis kapag tupa sang ulan o kapag pulo panaliti asa nga nagdamol na gid. So, di nabasa naman ang mga linabhan sa aton nga mga kauturan. Kung dito man lang ta kontani, no? Nakatulad si bawas mamblas ang nagligad kasi bana, pilaman ka adlaw, no? Parte ka mo ano ng aton nga panahon. Basta mag-ulan ganin, hindi expectaron tigid yung makabanan, no? Ang pagluntad sa mga power interruptions. Kapag ginasiling ta nga mga kuan, no? Mga unexpected nga mga power interruptions. Diri karon sa aton sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod kag porsyon sang probinsya. 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi ano ato labing kalorpang doon pila ka badalagkuan ta nga mga balita. Sa aton nga top stories of the day madalagkuan sa ring nga mga balita lokal. Ang aton nga Vice Governor no sa probinsya sa Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpahayag sa diri makabarang ati magasugod na kuno sila sang pagparigayon sa deliberasyon no sinidiri sang budget para sa 2022 budget niya makabarang para sa aton sa iyang probinsya no sang Negros Occidental nga ti ang aton gobernador tinapahayag man diri makabaran no nga by December hindi na gani palabutan sini sa bulan sang Disyembre no mapasar na ang aton siring budget. Ang budget ya makabaran sang kuan no budget sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang ti balaon naton ano mabalantayan ta no dira sa bahin sang paregyonon sa di makabaran nga budget deliberation sa bahin sang probinsya. Subong daw ay manggi kita so far sa benakitaan no nga oposisyon iya makabanan no pero ti kabay pang hindi bala magtuod ini mga siyempre mga paminsaron ba no sa ato sa ring nga makutan ti to kung nag-isa na lang sila dira katuhog no ti way na problema mga partners in crime man o kabay pa nga hindi lang amuna no so kita o kon kamo bilang mga elected people no sa makabanan sang probinsya sa Negros Occidental di akto man kamodra bilang mga legislators no hindi nga ang nabalaan nyo lang daya pagbayaw sang tuon nyo ng kamot no kag mag yes or no kamoda o ne so ano pagid no approve o adjourned bla no pareho di sa bahin sang City Council no sang syudad ya sa Bacolod nga may makonsehal na da ahay no ang iya obligasyon schedule to kung tuka niya permi pangamuyo
no, tuka niya lang permi mag-adjourn sa sesyon. Amo lagi na present man sa sesyon, pero daw ay mantan ni hay ni hoy. Why makita sa may nabalaan dira ako nabatian nga sus naga-fiscalize gini sa tutuod. No, naga-bais gid sa da, naga-insister gid sa kung ano ang kwandira, no, anong nagakadapat. Iti anon mo na kay gimbuto sang tawo kung isa daw hindi tama na mabasol no, ginabalik tama na Japos pumuluyo. Pero ni nabla akong mensahe bla no nga ang mga butuhon naton hindi lang dire sa Bacolod kundi bilog nga pungsod Pilipinas no pagbutuhon tama bla nga mapuslan taman. Although ti ang mga pigado no ti nagapigado na ng pigado sa mintras mo o pila gid ka porsyento o kung ano gid ka dako ang porsyento nga kwan nga ang mapigado nagamangaranon dayon o kon bag-o kon sino na da I mean kon may mga politiko nga nagadalaog nagabuli gen dia no ang aton nga pagkamanggaranon or pagdamo sang kwarta ta depende na sa aton dedikasyon depende na sa aton yang daw may foresight man kita bla no sa aton sa nga pagpangabuhi hindi kay salig mo sa mga politiko no ang aton sa sa subong ang sitwasyon especially diri sa bahin sa pungsod Pilipinas ang mga manggaranon dagami lang garanon na lang gani o ang mga baligya utan bisan sino pa ng mga plungko dati amo man na Japon trabaho nila hasta magkalamatay sila da bla mga utod naton nga mga siyempre mabagnihan nga baligya utan baligya isda no kun ano dati pilaman so kung ginansa man gamay pero ti inibla ko isa-isalig tayong pagabuhi tayo sa gobyerno ka sa politiko at iwa tupa no, kitaya ang magpaninguha no, vote wisely sa palabuton sa eleksyon niya makabran no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod samtang tuga pa sa diri nga mabalita dumduman nyo to ang natabo no, sa diri makabanan sa isa ka pulis tubla no, nga ginlutang nalutangan patay dito sa may bahin isang antike no so baka subo-subo man ni natabo in I think no last Saturday no sa natabo ining insidente matapos nga ti ini si kuan ano ang pulis nga napatay makabarang Police Staff Sergeant Elvin Agting kana igo sa nagalalain nga parte sa iya sining guya no sang armas so lutang no tinapatay ni siya. So i-check naton karon ang parugyan diri sang aton nga PRO6 spokesperson nga si Police Lieutenant Police Lieutenant Colonel Arnel Solis no sa aton nga kapulisan toldo ti manabla mga rules sa bahin sa rules of engagement bla no nga mag-engage ikaw dira no sa pagkakatuan mo da nga binais-bais pagkakatuan mo da nga matawag pulis matawag muluyo sang pulis para nga papacify no ang magamo kuan lagi bala no kita imakabanan ng dapat may paghalong man ta no kay at least man nati ano gid bisan ano gid kon naeskwelahan mo na ang pag-uyat sang armas no ano gid na abi ang kuanda kon naeskwelahan mo na tapos ng eksperto kagid ti bisan eskwelahan mo pa pero may iban pa gid mga waik tanobi kon okay lang ko nagatubang na permi sa imong kontra mo no ti kon nagatalikod gabi ti kundi sorry ka man na ti mga kapulisan ta ginadayaw ta man ni sila no kag syempre kwan no tagan sa mga commendation no kung may maayo man nga kaayuhan no kung may maayo man nga hinimuan e makaberan no sa ila sila pag panerbisyo muna no so ti masubo nga may pulis nga napatay no pagod lang sa sining ti kung isa mga domestic lang nga mga problema no nga nagakatabo diri sa aton no sa aton sa nga palibot no kag of course no dugangan aton iya makabran sa aton sa nga makauturan no diri man sa aton sa nga pangalagad no kay pagatutok do kita iya makabanan no karon diri sa aton sa nga para tunta kag syempre oy gina-remind man naton no sa diri makabanan subong adlaw pila ang na-record nga kaso no sa COVID-19 diri COVID cases sa may bahin sang Western Visayas. Okay, di kon na taon naton nga makabanan ga matamba tagid man nubo
no ang aton sining kaso, no kun lang taon ta sa bahin sang bilog sining pungsod Pilipinas. Yesterday, no, we have 85, I think, no, 85 cases, no, record sa isa lang ka adlaw, no. So may ko tani kun amo lang tas ni permi, no, hindi gid magkalipat, no, sa pagsunod, no, sa mga minimum health protocols, no, sa dili makabaran sa bahin sa aton sa iyang pang adlaw-adlaw nga mga likoton niya diri sa may bahin sang sa bahin sang sudad sa Bacolod, no, at the same time sa probinsya sa Negros Occidental. No, so di isa na karon sa pagkatutukan naton ang latest COVID situation diri sa sudad. Samtama dalaguan man nga mga balita national in connection sa sining deklarasyon, no, ni Vice President Leni Robredo nga magapadalagan sa mga bilang presidente sang pungsod Pilipinas, no. So may mga karaban kuno nga patiginon diri sa bahin sang area, no, sa makabanan sang probinsya sa Negros Occidental. Magsiling ka Region 6 manggid, no. So do kuanig ba ini, no, West Visayas, no, do Liberal Party gid man ini di, no, do liberal ka do diri nagadinaog, no, ang mga kandidato sang siyempre oposisyon na subong isang una sila man ang sa bahin sa administrasyon, no. So di daw nagpang bakit man lang to si Leni Robredo sa mga senador to kay upod niya sa iya sa nga grupo, ara to si Senator Gordon, ara si Senador Mig Subiri ang Senate Majority Floor Leader ta, no, ara si Senator Villanueva, no, puro pinang bakit, no, ang iya nga line up dati mga guest candidate man lang ni siguro, no. So nami tani kun ang grupo blang pulido kag solid gid bla, no, nga grupo tini man siling tutuo nga nagsaylo na sila mano sila mo posisyon subong. So man ang aton iya makabaran nga tutukan naman karon no, dari sa bahin sa ato sa ring pagpalagad kay ti mangin after sang pagtapos sang filing ba naging mainit naman ang istorya sa pamulitika, no. Ang Senate Blue Ribbon Committee chaired by Senator Richard Gordon, no, ang mag-resume sang investigation. Buwasan nga daw yung makabanan, no, may kang tanan sa sing overpriced nga mga health equipments, no, mga PPEs, no, sa dito makabanan nga ginbakal sa Duterte administration sa pharmaceutical. Ito pangdan dali sang Senate Blue Ribbon Committee nga daw na una pa kuno ang kalisa sa kabayo. Pero hindi amuaw. Daw man may isa sa marason sa pagbanggianay sang mga tinaga, no, bayduhanay sang tinaga ni Senator Richard Gordon kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sige, no, kag of course, no, sa bahin sang pinakalitas nga COVID case naton subong adlaw sa bilog nga Pilipinas, nagdangat na lang kita makabaran sa 6,943 kaso subong sa adlaw, no. So ti medyo nagpropanaog na kita. Anyway, may naman no, sa makabangkon ma-maintain na gid yan naton, no, ang ining kagpapadayon, no, ang vaccination, no, pagagati nagtaw-tahaw na gid man iya makabanan ang kwan, no, ang ining Delta cases, Delta variant. At siyempre, no, ang ining pagbutang man sa pila ka lugar sa Manila, amat-amat na lift, no, ang mga lockdown, no, kagin pamutang sa ila. Sige, no, sa muni karong pagatutukan naton iya makabanan, no, kapag diskusyonan diri man sa ato sa ring pagpalagad sa ato sa ring palatuntunan. Para sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 7. Ari, no, sa aton sa ring Bacolod at the same time, no, sa aton sa ring mga kabombo, no, so sugod gid man kita makabanan subong adlaw sang Lunes, no, sa pagpatpat sa inyo sa mga promo mechanics, no, sa aton nga mga taga Paramati, no. So sa tunga sang pandemya, no, kaupo din yung Bomba Radio Philippines nga wala nagauntat sa pagpaligyan sang tatlo ka mga nationwide promos
agod nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw nga ayuda kapag himo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. Sa aton sa mga kabadululungan nga pagbangon sa liwat namon nga ginalunsyar ang 1-2 Panalo Part 20. Kung nagbata kaniya mga sang 20 sang 2001, no? 20 anyos na. O ang bata mo kaparehas edad sang 1-2 Panalo ba kay Part 20 na kita. 1-2 Panalo Part 20 sang Bomba Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa. Amo ning nami nga tinaga no ang kasiyahan na subot sa yung kwarta na cash kay ga panagtag naton no sa aton nga mga pinalangga nga matag pramati no sa liwat ang tigulo sa aton title sa aton nga promo ang 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. No, so as per approved by the DOH FDA, CFRR, permit number 1553, series of 2021. So may FDA approved na, no, kag DOH. So total of 6 million pesos, no, prices nationwide. No, total of 6 million na total prices nationwide, mga kabanan sa aton nga mga. So isa ka winner sang 1 million pesos na cash para sa aton nga grand prize. Basi diri naman sa aton mabalik, no? Mga kabanan ang maswerte nga mangin milyonaryo sa palabuton nga grand draw. Kaya siyempre, sa grand draw man naton nga mapapremyo, may ara kita dira mga kabanan, no? Sang apat ka mga winners nga makabaton sa tag 50,000 pesos kada rehiyon. Subot sa lingon, sa grand draw naton may madaog 50,000 sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region. Ang mga guaranteed prices naman naton no sa 24 ka areas, meaning diri sa aton sabay sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, may magadaogid no sa grand draw. No, way pa grand draw pro balaan ta na mapremyo, no? So 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, no? So din makabaran kag 5,000 pesos bilang third prize. No, so sa aton sa nga mga at the same time sa bahin sa aton sa nga mga kabombo, no, para sa aton nga 1-2 Panalo Part 20 o kon 1-2 Panalo Promo 2021. No, sa mga daily winners naton kada Bomba Radio kag Star FM stations may tatlo kita ka mga winners kada adlaw nga pagalawagon. So all in all sa isa ka semana, Lunes tubto Biyernes may 15 kita ka mga winners nga pagkalawagon, no? Kag kada semana, no, makabaton makabaran sang kon may mapapremyo kitang i-release, no, 1,150 pesos na total cash, no? So may ara 500 pesos na cash amo ning breakdown niya. Ang pagtagsa ka winner na, no, makabaton sang 1,150 pesos cash, no? Ginakipan ina sang total prices, I mean, no, so ginakipan ina sa 500 pesos na cash kag worth of 650 pesos nga gift pack. So gindugang-dugangan naton iya makabanan, no? Ang gift pack para mas damo-damo ka nagapuka-puka, no? Ang balde. Lunes to Biyernes sa kabugusan may 7 ka mga semana kita, no? Kag mayra kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sa iyong premyo. Oy, may deadline ni ha, don't forget. No? So basi masaling mo daw ano pa man ka oras may nagakatabo na din nga bisan 24 hours gani ang deadline ko sa kakalipat lang gid, no? Although nabatian niya, no? Pero kakalipat, no? Ari gin kuan na to sa 6 lang ka oras, no? Sa lawig naman naguro, no? So gani magsugod sa pagbakal kapag usar subong man magtipon, no? Sang inyo nga proof of purchase nagikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. Tipo na, no? So bakal ka muna, tingom kong bakal sang Alfonso Brandy. Ganang nanon sila na battle cup lang, no? So Alfonso Brandy in any variant sila, no? So pwede gid battle cup ang kinanglan naton sila, no? So Rexona deodorant, Orocan, mga produkto sa Orocan, no? Kay kinanglan naton dira sticker kon coupon sa Orocan. Kag siyempre mga produkto man sang Silver Swan. Ano ini, no? Silver Swan soy sauce. Walang labis, walang kulang na linamnam. Silver Swan, sukang puti, no? Sarap asim. Kag Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning. No? So, isa man ina iya makabanan ka o kung gamitom na ito na bilang proof of purchase. So, sa liwat
mga produkto, Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, Orocan, Silver Swan, no? Kag syempre may mga iban pa kita nga national sponsors, no? So regional sponsors naton Panyawan, no? So Panyawan plus Magostin plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na ka-enter kon Panyawan Luyag Dilaw plus Magostin plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa ka-entry. No, so pero ginapaparar namon kamo dira, no? Kag syempre walang hukumpay na R. Florete Ponsa Penderory, the Diamond the Pearl House. So pwede naman kita katabok sa Iloilo, no? Prenda kag prenda sa lahas, bakal sa alahas, no? Kag relo kay may coupon ina, no? And every 100 pesos, no, nga pag prenda mo kag pagbakal sa malahas kag relo, mayra ka sang isa ka coupon, no? 100 pesos is equivalent to 1 coupon. So kung may mga 2,000 pesos worth kada ka pagprenda, no? So by 20 coupons ikaw, halin sa R. Florete Ponsa Pendelory, your Diamond and Pearl House, so may 20 ka naman iya ka entry. So pero dako ang amount, mas damo ang coupon, no? So pwede gid makabisita dito, makaprenda ka makabakal sa barikalidad nga maalahas kag relo. Magasugod na sa masunod nga Domingo, Oktubre 24 tuig 2021, no? Ang 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga Pasko para sa masunod nga Bombo Milyonaryo, no? So adlaw gid sang Pasko, December 25, no, 2021 aton nga Grand Draw. Okay namin, no? Sa adlaw sang Pasko, December 25, 2021, 6 million pesos sa total prizes nationwide. So araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. So na kita ha, sa next Sunday sa pagpamaton nasa nisang inyo nga ma-entries. But tiba tayo naman na Japon no? Ang aton sa ring launching, no? Para sa aton nga promo, no? Sa dito makaban diri sa bahin sang Bombo Radyo. Sige, 25 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Derman sa aton sa ring pagpangalagan sa aton nga panatuntunan. No? So sa aton sa ring matag palamiti ari pagid, no? Isa sa mga reminders pagid naton, no? So ariya, no, kay damuon tani kag ining mapapremyo, no, dapat ihatag tagid iya makabanan sa ato sa ring mga pinangga nga matag para mati. No, so ti sa bahin sa aton sa ring makauturan, ikaw bala ay isa sa mga pilit kag gintanyagan sang radyo, no, kag ginkapon na tape na lansang o na welding o kung na quarantine sa isa lang ka estasyon. Kaya may mga nagapanghatag subong, no, sang radyo o dira sa inyo, no? Basta AM lang nga mga radyo, may arada, may aksyon radyo da nga panghatag radyo, may RMN DYHB, no? Radyo Agong nga panghatag radyo da sa inyo, ti ari nang Sabato, no? Ina nga radyo, no, sa diri makabanan, no? Malipay man ko tani makauturan naton, no? Kay ginatagan sila radyo, libre lang, pero galing kiti abi nyo, natingala ang tanan, no? Nga radyo hindi mariso na lansang sa isa lang ka estasyon, no? Pero mga tag ang DYHB, ginalansang nila kuno sa isa ka estasyon, ti isa ilalay mabatian. Magliso mo, hindi gani maliso, no? Kaya nga, anong rason sina? No? Kaya tipan, no? Gin kapon, na tape na lansang na welding o kung na quarantine sa isa lang ka estasyon. Ti nagaugtas, nagaproblema kaya hindi makapamati, no? Sa inyo sa di paborito nga drama, o kag updated nga mga balita. O, wala sang kailwayan sa pagpili sa estasyon nga pamatian. Bangod, fix dial, hindi maliso-liso, fix mo. O, hindi maliso ang radyo nga ginhatag sa inyo. Tiyari mga kabombo, solve na ang inyong problema. Dali, dalaan na diri sa Bombo Radyo Bacolod ang radyo nga ginkapon, gintape na lansang na welding ko na quarantine sa isa lang ka estasyon, no? Basta AM lang ha. Muna ginaklaro tagid basta AM lang, no? Basta ginhatag sa inyong radyo. Hindi iyang siling nagbakal ka mo radyo dalon ni sa istasyon sa Bombo Radyo pabeuluhan ti hindi ina, no? Hindi mo na yung aton nga promo. Ba kung may ginhatag sa inyong radyo dira kag nalansang sa isa lang ka estasyon, no? Paano na sa iban nga may AM station sa pang-mention ko dal adri, no? Sa estasyon sa Bombo Radyo kay bayluhan naton ina. Sang bag-o di kalidad pwede maliso nga radyo. Plus na kadto kamo di sa estasyon sa Bombo Radyo, pagbalik nyo may plite pa kamo. Tagaan namon kamo pamiliti. Abi nyo pilang ihatag namon sa inyo 1,000 ka pesos. Ibot sa lingon sina isurrender nyo ni ang radyo, no? Kaginatag sa inyo hindi man kamo kapamati sa ibang stasyon da, hindi man kamo maka
liso-liso, no? Sang gusto nyo matian, sa ilo kabi sa FM, mati kay EM lang. Basta EM ha. No? So ti ari ang amon nga radyo di kalidad, no? Ari bag-o, no? Gahining-hining, bakod, kag syempre may flashlight ini, no? May ara sang LED light era gasiga, no? So AM FM band, no? Wala na kapon, wala na lansang sa isa lang stasyon. May hilway ikaw sa pagpamati sa imo gusto nga pamatian. No? So may nanggadalala diligad FM. Pero don't you worry, i-reserve nyo lang anay kay makantuan tagid na ang FM. No? Basta na lansang sa isa lang stasyon kun FM naman. Okay, damo naman nagapanghatag da. No, kada kasugid kuno gati, kwan mo sila, mayo mo sila kuno sa public service. Mayo man sila number 1 man kuno sila. Ginapamatian man kuno sila. Nga mati mahatag ka mo radyo, lansang nyo lang sa isa nyo ka istasyon now. Kuha niya batasan pong radyo mga hatag sang radyo at ang mga promo na to nagligad. Plus na may panghatag ta na lansang na mo na kun wala. Ginapatistingan gina mo na di, no, mag-award ari ang dial wala na fix, no. Pwede maliso-liso. Ang dial sini. Plus ang nami pa beauty today, no, kay may isa kalibo ka pesos pauli. Anong imo pag-imuon na god may lisan ang peke nga radyo nga ginhatag sang mga AM stations dira sa inyo, no? Isla na mo sa kalidad kag hindi fixed dial kundi mimo maliso-liso nga radyo. So dala lang diri no sa istasyon sa Bob Radio during office hours, i-surrender kay hatagan panamon kamo pamiliti. Isa kalibo ka pesos nga pamiliti. Kay hindi kamo magkalipat sa pagdala sang ID for proper identification, no? So during office hours lang kita ha. Meaning to say from 8 o'clock sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Wala to namon kamo diri mga kabombo, radyo mo nga piki basta nalansang sa AM nga estasyon, ilisa namon sang brand new mas de kalidad. Pwede maliso ka may dugang pa nga isa ka libo ka peso. Sige, oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Pabalik na to na to report ni Bombo Dennis Rubica, no? Ini may kang tanan sa bahay niya sang saring budget, no? Deliberation sa bahay sa probinsya sa Negros Occidental. Na interview with Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sige, tutukan na to ni Makabanan, no? Pagkatapos kidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet. Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Nagkabaragap pati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Sa lagat Bombo Ponce Espino. Sige, the same, no? Kung ano natin niya makabalang report ni Bombo din sa Rubica, nagikan niya makabalang sa Negros Occidental Provincial Capital, no? So, kay ang budget deliberation sa probinsya, no? Sa Negros Occidental, sa Provincial Board, sa SP, ang magasugod na. So, may pahig na rin si Vice Governor Jeffrey Ferrer, regarding sa bilang presiding officer, no? Kag siyempre, although mag-agi magiging ang approval, o natin ang presentation sa budget and then take over sa i-refer sa Committee on Finance. Abot si board member Romel de Bolgado magurujap po ng aton nga chairman sa Committee on Finance sa Provincial Board, no, sa balon natin ni karon. Kay may programa dira si Vice Governor Jeffrey Ferrer angot sa sining budget deliberation. Dako budget by next year, no, sa probinsya. Check na to, no? Si Bombo Dennis Obika, kay Ban Pay mabalita sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bobo Pons, sininga semana pag-talakayo na, no, sa gudang panalwig kami sa Committee on Finance, ini ginsumitter sila
last week nga proposed 2022 provincial budget, no? Ining more or less 5.9 billion pesos, 5.7 the general fund, kagang 183 million plus, no? Amo ni bumpos ang para sa EEDD, Economic Enterprise Development Department, so mga 7.9 billion pesos na, no? Ang proposed budget natin for next year, Bombo Pons, no? So sa kay Vice Gov Jeffrey Ferrer nga ari ni karon sa Committee on Finance, no? Kag ilan ini mga patawag sila, no, sa nga gitawag nga hearing kung na deliberation, no? Ang tagsa ka mga department heads ipatawag, no, to defend, no, sa ako paigi gani explicar iga patag sa membros sa Seguridad Panaligan kung nga amo na kada kung la budget kag kun diin nga mga parte na chairman nga mga programa sa ila sila departamento. Pero gin klaro diri ni Vice Gov Ferrer nga hindi tanan nga department heads ang ipatawag, no, ang pila lang, no, ka mga department responsibility mga dalagko bala budget. May mga departamento nga dalagko ang budget like sa aton health department, pumupons sa Office of the Governor, sa budget department, kag grote sa mga infrastructure naton already ang provincial engineer, ang provincial veterinary office ng vet naton kiti daw dako man budget kami mga kapanya pakita against sa siningkuan plan ng PSF, no, padayon pa atong kampanya ang Office of the Provincial Agriculturist, na kiti wala man diri sa sining proposed budget, na ang aton nga agrikultura bumpos wala gidi gipermi nga pabilin, na isa man sa mga prioridad sa aton sining probinsya, na sa ila sining mga programa particularly sa food sufficiency and food security, na sa aton sining probinsya ti daw makita sa mga bulig, no, ginatag sa aton sining mga manguma, no, diri sa probinsya. Isa man sa sining aton sa priority program na sa dalom karon sa administrasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson, no. So as mentioned kay na ni Vice Gov Lacson, Vice Gov Ferrer, nga problema si second week sa November maaprubahan na nila ini. No, kay daw last year gani bumpos sumamo man na wala ta matapos ng bulan sa Nobyembre, before tiya magsulod kita sa bulan sa Disyembre na approve naman to sang SP sang last year. So ini kay sunod si kay Vice Governor nga importante mo, ha, ini nga budget natin for next year particularmente sa health program ta ko, no, padayon pa nga kampanya sa aton nga probinsya sa COVID-19, iti dapat di naman ipagpadugayon. Tapos nga ti ikon na gyapon na lantaw namon gyapon ni lilion gyapon ni kag iti para mabalang iti tanan diri nga na plastar para man sa mga priority programs and projects ng aton sining probinsya. Pati as proseso dapat gibagagi iya sa committee hearing. Bumpos po hindi tanan, no? Pila lang ka mga departamento kung may madalag ko ang mabudget, amo na ipatawag nila, no, sa pagkatayon sa committee hearing para sining proposed 2022 provincial budget Bamopons. Pamatianta si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bomarinis, mga 5 million ng budget, ano? 5.79 billion. Grabe, no? So, 5.7. last year, 4 billion plus na ito, lang no? to ya. 4.4. Oo. Kaya nagdako ni siya Bombo Pons para sa atong tabulate. Kaya nagdako man ang aton sining national tax allotment naton. Ha? Oh. Nagdako man. Nagdiri pa nagsulod ang yung madanas ruling bla. Oo. Nagsulod na diri mo nga nagdako pag ida naton allotment from the national government. Ha? Monika dako ang gin sa angin labutan, no, kay mga 28% ni bumupons nga mas dako
compare ta sa last year naton nga budget 4.4 billion. So dako ini mo pos kasi aton ti amo ni dako nang allotment from the national government bawod sining mandanas ruling. So diri nagsulod nga kadako subong sa aton sa budget puta interest na diri way labot si national allotment ang the rest na nga budget po post kwaon ta man sa mga income generating projects and program sa probinsya. Like sing mga gina-inkaman tabla ning mga renta di sang propiedad sa probinsya like na sa Ayala area nga may arad na renta yang no may income na sa aton cyber center may income kita dira sa pila pa ginaton ka mga programa nga sa aton kita nagadugaman income ang aton nga probinsya. So danatan mahalin nga mga budget naton nga nakalinyada kay isa diri bumpon sa nagdugang dire nagdako ang budget dako allotment kay dako man aton nga na patronisin nga gastuhon particularly sa health program naton nga ang away tabla sa COVID sa mga dasipa lumpos 3 ka COVID hospital ang ginapadalagan sa mga probinsya mo ang Cadiz Valladolid kag ang Himamaylan plus pa ang 3 man ka mga healing facilities naton ang sa daman sa Cadiz Bilogrona kag Silay mo pa nang ginagastuhan mo sa ato probinsya mga molecular lab naton kay iban pa naton nga mga kagastuhanan sa atong karon nga pandemya away naton against COVID-19 amo ning di gini di gini matrikdan ta magdagiduga pagid ang budget naton for 2022 bumupons. Okay la si Vice Gov Ferrer. Sige. Gibe. So, may pa ko kamaton sa schedule kung ano nga mga departments ang kung ano nga agency. Kaya strict na sila nag-aambal. So, siguro dahil this week, matawag na sa budget hearing. So, sa committee on sa finance. So, ang committee on finance, at siguro hindi na nataman yung mga department ang i-take up kahit kung isa hindi naging ang mga lang, ang mga importante lang, like for example sa agriculture, sa health bank, sa budget, and then iba na governor's office, kanat ang ilang proposal for 2020. Anong hinanano na kung ginadali na kay tinato na focus kasi yan ni governor, ma-address na ang sa pandemic yan. Ang priority na to address the pandemic. So, kung ano mga agency ang willing to tira, amo ng priority ni Go. Okay. Number 1, sa health services. So, kung ano pag-ibig ka, then of course, kabalon mga kapong duwa makatuig ang economic recovery, i-address natin sila. Hindi ka dapos sa mga livelihoods at labor movements na benefits sa mga sa tao na duwa because of this crisis. Bago po sa moto ang pahayag ni Vice Gov Ferrer sa dara pagila ng mga bulig ni sa mga na to dolaan sa trabaho, dolaan income, dala pa din pila ka mga economic recovery program sa aton sining probinsya. Bombo po. So, why man niya bi kuan nga may mga faction da subong sa provincial board nga base amo ning isa sa rason nga ma-delayed ang aton nga pagpapasar sang budget ang deliberasyon base balabagan kay eleksyon na. Sabagay, bumpos daw wala man so far. Kaya kung nakita tato sa ginsumiter nga propose budget for next year, nakalaglad man na tanada ako din makadto mo. Toto yung departamento. Kagamot ito na ginanivice niya kung anong mga priority na gobernador sa siling nga programa na saad na dalaman na sa duso karon nga provincial budget. Isporto lang kinabalaan man na bumpos nga inakilanon man mo particularmente sa aton health program amo pa mo ganit nga nga ilan na kay simple gro sa deliberation sa budget deliberation
da man na i-question sa mga membro sa Committee on Finance, no? Musin ka malati ipatawag sa department head, i-depend mo na dira kung amo ni kada kong budget mo, dili makadtong mo ni kada ko sa ano na programa na para sa imo departamento. Ito nakita mo na diya sing aton nga mga membro sa gisagulang panalwigan. Wala mo siguro question kung mapatag mo man lang dayang di na makadto kag makita lang nga balido man lang ya. Hindi mo na guro pamatok daton nga SP, no? Kaya nato sa siguro na panalwigan naton since last year wala man sing mga mabugat nga mga pamatok na nagluntad since ang deliberasyon sa provincial budget last year, Bombo Pons, no? Pero intelligent enough maniguraton nga mga membro sa Susunod na Panalwigan nga mag-scrutinize, no? Sining aton nga proposed budget, na kaya bisa naman kada ko bong posting si Pablo bilog nga probinsya imo diya nga ginagastuhan mo 31 ka mga LGUs, plus pag imo dira nga da mismo sa probinsya level dira, mga departamento pa dira, plus may mga may mga aid ka, may ginapangatag pa na yung mga assistance sa aton nga mga LGUs mo, bumupos balaan mo natin damo man nga nagapangayo do sa assistance. So tanan iti kuan man black and white man kasi naton may mga gagmay guro ang mga question naton nga SP member, mga board members naton, prote kun ba kay last year na sa pila naton dira ka tuig nga pagtambong sa mga budget hearing ti daw makit-an ta ginasunod man proseso, may gina-question man nga mga board members kung ano ko dako budget mo, prote kasi ko kung ma-explicar mo lang yun sa department head kung ma-justify man lang nga mo nakadakong budget sa iya departamento, daw wala man nag-question gid kung ano pang malawig aton nga mga board members. Importante lang mo po gagi sa proseso, kwintas klaras, at least no, ining mga budget nga na partner sa nilatuhay nga mga proyekto magakadto sa benepisyo sa negosyanon. Bombo Pons, no? So buwas regular nga sesyon sa ato sinespi, diguro na di ma-plastar, no? Kung saan sila maset sa ila sini pagsugod na sa budget deliberation kasi ko last week wala ni last Tuesday mo lang submit na sa aton gobernador sa SP ang budget, so why ni madala yung agenda last nga sesyon. Buwas na dala ni sulod ani ay tackle ni kag then ma-set sa hearing, budget deliberation ang Committee on Finance kay patawag ang tagsa ka mga department heads bumpos ni kumadalag ko mga departamento nga may dalag ko nga mga budget ba mo po sa bantayan tala kahit mo na pasalig ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga base middle of second week sa November ilan na niya maprobahan ato sa budget for 2022 Bombo Pons. So, Bobrines, kamusta ang probinsya subong sa COVID case? Doon ka palang lapaw naman taho? Actually, bumupons kay ina, ang aton nga COVID case as of kapon, 4,400 plus. Subong nadugangan naman nabi. Pero kay po at, dako naman gani bumupons. Pero kay ina, sa aton informasyon na kwa, ang aton nga mga ospital, damo pagyapon no sa mga naka-admit nga mga COVID cases. Pagkimentin may mga mild, moderate and severe symptoms nga radra. Ako po sa aton ganing nga Cadiz Hospital sobra pa 90 dira ang admitted. Ang sa Valladolid mga 35. Ang sa Valeriano to sobra mang 40. Pero ang aton nga kagina sa impormasyon nga nakuha sa kay Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz sa aton yang quarantine facilities, sa tatlo aton quarantine facilities Cadiz, Ibi Magalona kag Silay, naghalog-halog ya bumupons sa naligad yung tatlo ka mga quarantine facilities naton ang mga ari diri taga sobra 200, 150.
Kaya inaibong sa impormasyon, nagakuha na ni, double digit na lang ang ara sa aton nga mga quarantine facilities. No? O siningon ang mga asymptomatics, nagbuhin-buhin na, nakarecover na. Ang nabili nila subong, nga ara pagyapon fully occupied aton 3 ka mga COVID hospital, amo ning may mga symptoms. So, hindi pa tayo bumpos kasi nita nagnubo ng number of persons nga na quarantine. Nasa mga quarantine facilities, mas nita huyang ng kaso wala. Na kaya nito ng mga severe cases, mga hospital itong Japon, ara pagyapon mga may mga symptoms naton nga mga negrusanon. Bomopon sa piyak nati padayon, inoculation, padayon ang pag roll out no sa mga vaccine naton at may report ginasing ugto kay bubudan niya ti for ikaduha na nga semana na subong ang roll out sa aton sining probinsya para iya sa Pfizer vaccine no kaya do focus na lang sa Pfizer ang province no ti paano yung iban nga mabaksin tada mano na sada depende kung mag-abot kay ning Pfizer ta bumupons sa nagligad nga semana October 4 October 9 kada ko nga volume October 4 107,000 doses na nag-abot sa atong bumupons sa Pfizer pagka 9 ang mga 50,000 naman sa Pfizer tignan mo damo kaya mo na ginauna sa pagwa, gina-roll out sa mga LGUs na ton para maubos ining Pfizer. Kaya ang acceptance ng publiko, no? Sunod sa Atty. Diaz, ato si Provincial Administrator, nga kundi last week, nagsugod na sila to roll out sa Pfizer. Takit ising 5 pa nila nag-abot siya mo. No? 93% ang acceptance sa Pfizer. Po sinon, damo sa mga negosyanon nga nagpapaksin subong. Bangod sining Pfizer COVID vaccine nga nag-abot. Si ining nag-abot na ito, uruton ni siya, roll out, kag ang kung maurot naman ni siya, or sa sining sa kahit paano, sa last week, kag subong a week, uruton ini. May mabiling garuto pilang naot sige na iporot kay na may nagabot naman ganit bumpos no ang set of vaccine Pfizer, Sinovac kag Moderna namo na nagabot kay na singaga o tiniguro akon morot ning dako bulon sa Pfizer amo naman ni ang ila tirada naman for next naton nga manipulation diri sa probinsya. Basta wala kay ang ako lang naibra kay basi Pfizer na lang subong pero ti mabili na da Sinovac, AstraZeneca nga magkala-expire na mula sa aton nga cold storage ni man. Hindi man rumopos kay ang mga LGUs naton last before sin Pfizer kundi daw mga Sinovac kita gid pang dagdag man kay damo man Sinovac na abot diri sa probinsya. Kaya lang medyo low turnout to kay kung na mga GUs pa basta gani kuno sa Sinovac daw jutay si mga pumuluyo ang nagresponde na kung iban nga brand kadamo na Bombo Pons pero ang probinsya ta nagasalig lang ya kung ano ang vaccine maabot ng national government mo kasi no kaya Atty. Diaz kung ano maabot dire nga vaccine gina-roll out naman na inapang aboy man na sa mga GUs na ton. Kaya lang ganito, basta iban nga brand yan. Babusto, dako gigyang kwan. Ang lang damo gini ka pa vaccine. Kaya lang kano, amo so, taas ang acceptance basta Pfizer, Moderna. Yes. Iban pa. Na? Damo, do taas ang acceptance mo. Sakto na, taas ang acceptance rate. No? Pwede mo na niya, basta kwan, klaro nga Pfizer ang ginauna because not because aming taas acceptance so ining kay may mga Sinovac man tangal lagi nabot so we'll make sure nga ang Sinovac ma-inoculate man naton. Correct. Kaya subong gani amo na magina ni Troyes kay subong dami nagabot kita nga mga vaccine lakip na diri Sinovac, Pfizer man kag Astra
Nga tikon morot na nga aton dako-dakong bulyong subong sang Pfizer, amo naman ang paggamiton ta. Nga kay biskan na nga mag-abot ka upos nga kuan nga vaccine sa probinsya, amo man ang ginapanghaboy nila sa mga LGUs, sa Sinovac man da, Moderna o Nano da. Amo man ang ginaboy nila. Why man sila nga kung Sinovac do wala na ginagamit. No, may gagamit, magaling kay mo na wala nubo lang ang turnout, no? Sang nubo lang acceptance sang publiko kung balaan nila yang Sinovac ang vaccine. Pero may aragin may bupos, may mga nagpabakuna gin man yang bisan ano da, no, kung matawon o tuunan da sila yang Sinovac, ibara ban galing kasi ko tido nubo lang ang acceptance kung Sinovac nga vaccine. Puti mo kanya simple ti ilipas ang una nga relasyon sa aton nga health expert nga any kind of vaccine, ha? Any brand of COVID vaccine kung anong available ti dapat ibatonon tala na kay kuan man gapon taming protection aton niya sa COVID-19 bompon. So mga kuan 14 to 15% na sa aton sinitarget 70% herd immunity ng probinsya ang fully vaccinated na pati inubo pa na bumupons sila ka 15 sa talaklaron mga 70% ni mga herd immunity. So sige may plan mga 300,000 lang iyang post mo ang fully vaccinated sa probinsya. Pati sige may first dose, may second dose, na kaya adladlad may vaccination man sa aton GIOS, may mga gina-schedule mga vaccination ita dire sa aton Kapitolyo sa Negrenses residence, no? May mag-schedule man dira pagluwas sa aton nga mga LGUs mo po. So sige lang kay iti in due time particularly po sining ning aton nga pediatric kuan naton mga vaccines ini mga edad sang 12 to 17 years old. So dire sa probinsya way pataya nang kay way pag-signal. Wala pa sing guidelines. Kuan pa niya aga pilot testing pa sila tos Manila. Correct. Nati wifi guidelines sa kagkuan go ahead signal sa DOH para din sa atong probinsya protesto sa kay Tony Diaz nga anytime kung may ara niya approval ready gid ang atong probinsya nga magpang-vaccine sa aton sila nga mga young ones nag-edad 12 to 17 years old bambopans. Sa mga pinaka-latest update naton, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Hindi naman sa ato sa ringa palatuntunan. Kung lang taon na tonti ang COVID case sa probinsya sa Negros Occidental, subong yung makabanan nga adlaw, sus grabe, doon kita naman nagapanglakaak. 196 ka local case ang province, may tag-isa ka nagpositive nga apol, may isa man LSI, isa man ang ROF. Nagapangadua ang Bacolod City nga may 150 recorded local case, 4 ang apol, 2 ang LSI. So nagapang tatlong probinsya sa Iloilo, 41 na lang yaho. Ang probinsya sang Iloilo sang una sila ni ang tinaas way back for the month of September. So ang Iloilo City 18 na lang. Ang probinsya sa Giberas may 5, ang probinsya sa Capiz may 2, ang probinsya sa Antique may 3 kay isa man ang probinsya sa Aklan. So amo ni sa 3 digit naman tabalik kahapon 85 lang ang Bacolod. Pero subong bumalik na yung makabanan sa 150 naman. Grabe, no? Ini nga mga kaso, maniblag siling tangam kakuan mabla, do ka imposible man, nga magagilinuwa. Ini kay, it's because nga, ako nang magatinaas. Ini kay, halos tanan, ginasunod tanan lang iya makabanan nga mga protocols na ton. So ano ang mga rason? Ano pang mga problema? Tadiri? Mahiro giniguro malabot kita sa aton nga chairman sa Interagency Task Force sa syudad sa Bacolod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran.
daw ga problema to bumbuanton man ang ilang kwan nga internet to, no? So may ba nagkuan ng internet ato do okay man kasi sa lokasyon lang bala. Check na to, no, sa kwan ta kurumagi sa isa ka special communication ni Vice Mayor Eliseth Familiaran kadaw kalang-alang sa ito nga maka video kita maka Zoom interview. Anyway, sige lang ang importante subong makuha tang ining pahayag, no, sa aton nga chairman sang local interagency task force, no, sang syudad ya sa Bacolod. Ano ang mga posibles nga himuon pa naton dire in order nga magkuan kita, no, nga magnubo pa ang kaso ta. Amo ni gurong isa sa marason kun nga angit pabilin kita di sa GCQHR kay because nga ting kaso taway nagakuan sa 3 digit, no, ang aton nga kaso ti October, November, December ti ano mangin Merry pa yan ang Christmas ta. Kag may party ayhan ta sa Christmas. Manugutan blaihan. Sos may mga report kita nga nabaton nga ti sa mga seashores ba, mga beaches naton. Particular sa bansang sur, no, porson sa Bacolod sus gadi naguso man ang tawo. Ti mag-amo sini ang kaso ta way gid nagakwan, way gid nagadubo, no? Sorry ang chairman sa Interagency Task Force ng Syudad sa Bacolod, Vice Mayor Eliseth Familiaran. Vice, may gabi sa imo. Upo di mo subong nga gabi si Bomo Pons. May gabi, Bomo Pons, may gabi yun sa aton viewers and listeners. Vice, na-mention ko, kaya na-discuss ko ang ining regarding bala sa kaso naton, no? Kaya do ari naman kita sa 3 digit. Ti saling ko ano pang kulang naton as of this time, para nga ti mapanubo ang kaso ta kay daw ti hindi naman kita sa matingala kung ano pabilin kita sa GCQHR kay because 3 digit man kita by sa mga cases naton reported every day. Kawal ko po ang aton yang kuan sinada correct ng imong ano ni statistics na gin sila monining Delta variant bubupon. Ang solusyon sinada ang why pakapabaksin, mapabaksin bubupon. Kadamo pa siyang hindi vaccinated, kaya mo ni sila bubupon ang nakalatnan, amo ni silang naka-hospital. Correct. Amo ni silang nakalamatay. Oo. So, amo ni subong ang kampanya sa aton syudad na magbinag-binag ang tao kung ano ang bintaha, kung disbintaha. Kung ano ang bintaha kung mag-vaccine ka, pag-disbintaha kung hindi. So, ang nagligad na inadlaw nag-meeting kita si Mayor sa mga negosyante kag ino-publish na siya bumupons nga dabudamo sa negosyante nga na ugyon nga kung fully vaccinated kasi may mga discounts yun, 20% discount. 10%. Wow. Iban may mga libre nga ipangatag sa mga customer nila nga vaccinated. Kaya ang negosyante ka gusto mo makabalik sa normal nga pagpangabuhi mo. Gusto sila magbalik nga ang tao nagkakaon sa restaurant, ang tao nagkakaw sa mall. Subong ang vaccinated, di mo mupon, kulbaan, maglagaw. So, kung ang ekonomiya ka hindi kabalik, siya nagligad mo mupon, dito ako sa Sugarland, upod ko dito ang taga-Duli, sobra 5,000 galing na wadan, obra diri sa Bacolod, alo. Di mag 5,000 ka, times 5, 25,000 ka pamilya ng Gutman. Di ko ng 25,000 na way kwarta, way nagasakay sa tricycle, way nagasakay sa jeep, way nagakaon sa restaurant, way nagapangumpa. So muna ang isa sa mga solusyon sa no, para sa imo ya as chairman, ay isa sa mga kapanubo sang kaso, ikaw yung nagapati, vaccination, Vice. Ara na bubukon sa aton datos. Nga 95% siyang nakalamatay unvaccinated. 95% siyang naka-admit sa ospital unvaccinated.
Tara, no? Pero sa gihapon, no? Kay ti amo ni bla, daw damo pag kita Japon mga utod, daw medyo hisitan gid yan, no? Ano do? Anong naga kuan ni sa ilaman? Anong naga I mean bulag Malaysia ni sa ila nga mapati sila iya sa wala sa makamatuoran kag ara ng COVID, ara ng vaccine, daw di pa magpa-vaccine, no? Victim inis labong bupon siyang mga fake news. Correct. Kaya kabalo kang ako niya bubupon nga theory, away ini siyang mga pharmaceuticals bala. So, isa ka tao by running nila, nga pakalainon isa ka produkto. Pakalainon mong Pfizer. O isa naman to, bayran naman, pakalainon man si Sinovac. Ang isa naman to, mabayad naman, pakalainon naman si Moderna. Pakalainon naman si AstraZeneca. Di ang biktima ang tao. So, kaya ang tao hindi na magpabaksin, kaya nakita yan sa social media. Dahil nga nagkwanto na after 2 years ko na mapatay. Masumbi ka. May nag-epilepsy. May na-heart attack. Which is not true, bumupon. Bugani, no? So, bagay ang Facebook, bala mo ko isa, dapat kabalo ka ni maglantaw ya kung ano ang tuod kay di tuod mo. No, kay public man anyone pwede na maka-post da, no? Pwede maka-share, no? Pero easy to it man nga kung mag itap nato na kag mamati kita da sa mga nagahambal da sa mga present sa video. Una-unaon taman no? Di ba, Vice? Correct mo, Pons. Tiniyara man yung mga doctors nga unbelievers man mo. Di kung ikaw na kakita, ay, si doktor ganyan mo nito, si doktor pag ganyan mo ni, nagambal nga hindi. Tate dahil. Huwag mo pinalalisar na. So, para sa imo, doktor ka nagambal, yes. pilalang kabilog, ang doktor yan na nagambal mo pa vaccine, huwag mo ginisip. Okay. So para sa imo daw okay gid nga ti pamilya nagtanay sa GCQHR because sa sining sitwasyon naton. Ay hindi niya para sa akon mo point order sa national IATF nga GCQ high risk level 4 kita. Okay. Pero bagay, kung kita lang yabi pasugtan, gustong-gusto ta na gini, no? Makabalik kita sa MGCQ kung tani. Ati, kung pagustuhan ng tayati, balik tas normal kanya-kanya na yung salbas kabuhe. Okay. So, Vice, lalo ba si Damo pag yun ang magkramatay? So, expound ko lang sa imo to ka dali, no? Ang atob lang siling mo sa posible paghatag sa ma-discount sa meeting ito with 80 plus restaurants and hotel owners ang discount to bla sa mga fully vaccinated. So saan ogid abin officially masugod? Publish na bumupon siyang PIO ang mga negosyo nga nagpartisipar kaya hindi man yung mandatory mo voluntary. So damo, expect kita nga damo mga negosyo nga kumagsunod ka sa ila may mga discounts kung vaccinated ka. So all they have to do is to present lang sang vaccination card, naman na? Yes, bumupon sa mamanyang incentive, wala nga ginatag na kung fully vaccinated, kaya hindi ka naman mag-PCR test. Iyan na isang nasyonal nga mando. Kaya kundi namin man. Okay, no? So, nakaroon na po vaccine ko, tapos magasto pag ikutudo, di ba? So, kung fully vaccinated ka, mas kiniin ka makanto, ay na PCR test. Okay. Stay katahom, no? So, na-testingan na naton ini since nag-take effect, no? Kaya ang isa pagit sa mga ginanubla nila, Vice, ang ESPAS, no? Ano ka budlay magpa-register sa ESPAS man? Kadasig din na bumupon. O sa online, kadasig naman. So, mga general information mo lang ginaguro, no? Oo, hapos na siya. Ang hindi dira nga mga espas nila nga pending or disapprove, i-PM lang ko nila kay buligan ta sila. Basta i-comply ng tanan nga requirements.
Pero nakabati ko to nga ti tani kuno kuwaon na lang espas kay ti fully vaccinated naman sa ko ti partner kay siguro man sa aton nga measures diri sa Bacolod. Correct mo po. So, either magpagpag-angot sila sa imo through messenger nimo or sa direct line mo man, no? Cellphone mo. Nasa messenger na mo po, kaya makitaan ko na ang iyang nga espas nga application pending. Oo. So, mabuligan pa sila. Kaya kung sa cellphone, budlay. Kay sa messenger man taga-communicate, siya nag-approve na eh. Mhm. Pero Okay. may arada mo po, kaya nabla makuha siya espas nga 1 week before pa, hindi pa na pwede nga ma-approve kasi dugay pa mo. So dapat pila tani? Mga 3 days before, na muna. Pero kung mga layo pa, hindi lang ano. Okay. So naman nagtandaan nila, no? Kay because nga ano, Vice, kung 1 week ano man, paano? Nga hindi ma-approve Well, na ang yun? practice ang nag-approving officer sa espas, kung layo pa, ginauna niya ito ano yung mga kwan eh. Kaya kabalo ka, may gakuan ka man siyang internet ng signal mo. So, mga manuglakat na ako na yung ginauna nila. Okay, no? Sige, why man sa problema, no? Kay ti ara man da ang imong messenger so that nga maabuligan mo man sila dayon, no? Yes, Bombobon. Okay. Vice tunan ko lang, so do pila na ni ka ano man, pila na ni ka tuig nga ti why kita naga-celebrate buwas gini mapangot ang October 19 kay every time da mo ning aton nga gina sa special non-working holiday baw maskara month pa tani subong, no? Vice so hindi naman kita ka-celebrate sini. Yes, diwa na ka maskara, wala kita kalisiblar. And that amo na for the public to know Bombobon, ang was for October 19, hindi na ni siya holiday. Tungod sa Republic Act 11146, nga ginpermahan ni President Duterte, ginmove na ang Charter Day naton from October 19 to June 18. So, ang Charter data, June 18. Amo ng holiday. So, tomorrow is working day. So, si Mambal Blay Banti, di tanay mo opisina. Ay, di tanay magproseso to sa NGC, kadto sa government center, o kay the Wyman office. So, working day tomorrow. So, ito ba opisina, 8 o'clock sa aga, to ba alas 5 man niya sa hapon, no? Yes, bumupon. Okay. So, ti bagay, makuha naman lang kita sini, kay ti daw 2 years naman kita man, no? Nga nag-celebrate sa Charter Day naton every June 18, no? Of the year. Yes, bumupon. Okay. Sige. Anyway, ti mo ng mga kuha naton, no? So, bagay, so 19, ti kun lang taon naton, daw this week, kung tani, ang highlights ang aton nga maskara, no? Yes, bumupon. Maskara ta tani. O galing may crisis kita. Amo yung sitwasyon. Okay. Ilang importante nga ti kita magdula sa paglaom dara, no? Mga muyo kita always so that nga ti maka kuha na kita, no, makabiya na kita sa sining pandemya, no? So vice ni ako palawing, anong imong mensahe nga mabilin sa aton nga matag palamati? Yes, bumupon sa aton dira listeners and viewers ti halong tagyapon ang wala pa ka vaccine minsan talawag para na kung ako pa mang kuton nyo mas bintahang mabaksinate kita sang sa so kabay pa bumupon dyan yung gabi. Okay, salamat yan. Now, Vice Mayor Elcid Paminaran, ang chairman sa Interagency Task Force ang syudad sa Bacolod, no, para at least may mga dugal na kita diri makabarang mga reminders, especially ining October 19, 2021, gina-reiterate lang, no, sa City of Bacolod nga is no longer a special non-working holiday, no, sa syudad sang Bacolod. So ini paagi sa virtue, no, sa di makaba sa una, virtue ni Akta Republika ini, no, tigin panumdum diri, no, by virtue of the Republic Act 11146,
by President Rodrigo Duterte on November 9, 2018, declaring June 18, 1938 as the correct date of the Bacolod City Charter Day. So Silingon, may opisina buwas dira sa Government Center. Kag even man diri sa mga private yati kung sang una nga kuan kita nag-observe kita sang holiday kuan ni saya mo nang gasarado man isla. So sang ila sa nga mga talatapan. Within this Bacolod so tuloy pwede gid kamo proseso sa mga dokumento sa ninyo mga papeles sa aton iya makabanan nga kuan sa aton nga mga opisina documented sa Government Center. Kag ining ginaduso kay according sa chairman sa Interagency Task Force ang syudad sa Bacolod, di damo kita mga vaccines nga available as of this time. So the only solution para panubot ang kaso kay subong ang kaso naman naton is 3-digit naman ta sang aton sining kaso diri sa Bacolod nga 150 gid kakaso. So the only way nga solusyon sang pagpanubo sang kaso is to get vaccinated. Dapat nga magpabakuna gid kita para malabot ang aton nga herd immunity nga ginatawag. Pero tinit naman Japon madulang iban nga tiway nagapati sa bakuna ti siling tagani inyo man na iya nga inyo man na iya nga diretso. Basta nga ti wala ta galing sa Barsolay Solihi kay maabot ang tiyempo kay ti siling tagani hindi imo ubos ang adlaw mo nga ti masigurado mo lang yang hindi ka malatnan. Pamangkot anong protection mo sa imo sa nga lawas kay the experts have said sa di ba kabanan have spoken ang mga experts mga doctors kag ti ining vaccine siling ti may mga wala kuno ining gindali-dali wala nakaagi sa mga nagakaigo nga trials tingang iban nga lugar nag-enjoy naman subong sa ilang sitwasyon ka after sa sining krisis o pandemya because ang COVID. Hindi kita gusto nga mangin pareho sa ila. Wala na, so why isang rason nga magbalibad kita. Ang social media, about isa man, at tumatag ang bal ni Director Ang, AOC Director naton, sa linya ganit, why man sang ibandira, nga mga rason da factors, kundi siyempre, isa ni ang social media. Bisan i-share lang na gani, mabasahan sang iban, mapati na dayon. So, kaya hindi kita magpati sa tutuod gid nga ti vaccine. Sa tutuod man nga babarita nagapati kita iya sa kung ano da nga i-post da nga ti. Natawan nyo bla kay pero na sa mga posting na to da sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod basta gani tuod na so dira ka mo kung yung pangita ang ituod nga balita sa page sang Bombo Radio Bacolod. Dira ka mo lantaw, dira ka mo check hindi ka masagay mo pati na hindi man nga mahalitimo ka mga hindi lehitimo nga mga bagay nga mga balita kaya sa Facebook dapat kabalo ka na mag-screen kung anong dang tuod ka ang hindi. Kay damo kung sa gani may mga pa na gani may grupo gid bala nga mo lang gid na bala obra nila ya pagpalapta sa mapiki nga balita fake news nga papati nila ang tawo. 27 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. So litunan ko lang ni Bombo Anton ang ining balita bala sa tawa-tawa everything makakuan kita snin maka-check kita sang mga experts man kaya ang tawa-tawa pwede kung ang extract bang yang dugas na ang tawa-tawa nga tanom so ang ang Euphorbia herta ano sang iyang scientific name ining tawa-tawa sa una may mga report pwede ka bulong kunos dengue sa iba ginalaga na lang na gani kag ginainom
no? Ang tawa-tawa, no? So ining report yung makabanan nga ang ini nga tawa-tawa ang extract niya sini pwede mabulong sa mga mild o moderate nga mga COVID patients. No? Suno diri sa mga executive sa makabanan sa Department of Science and Technology kon DOST, no? DOST. Oh, so ang report diri nagapakita sa diri makabanan nga ang tawa-tawa, no, kon ining Euphorbia hirta, ang scientific name niya, no, extract is proving to be ineffective, no, so nangin epektibo kuno ini against sa coronavirus disease kag pwede man ni mabulong sa mga mild to moderate nga mga cases. Suno diri sa pahayag no makabanan sang DOST. So, ang Undersecretary for Research and Development nga si Rowena Cristina Guevara ang nagpahayag, no? Nga ang ilang team nagtuon sa pagbaton sa mga positive feedbacks sa 172 ka mga participants. Grabe, no? So, ginrandom nila ina, randomized controlled by clinical trial, kaya ang efficacy sina, no? And safety sang tawa-tawa extract as a treatment to COVID-19. Sa results ni makabanan sa bahin sang 172 random COVID-19 positive respondents, no? Ginesta kabi nga mag to take two of 1,950 milligrams ang capsule, no? Tingin convert nila into capsule ang tawa-tawa extract, no? 3 times a day for 10 days, no? Ginahatag ini ang capsule as food supplement. So, base sa data sa Lini Guevara, yung symptoms nila nag-disappear, no, between day 3 and day 5. Narula kung mga sintomas sila. May lanat ka, may ubo, may sipon, may kataro, no? So to day 3 up to day 5. So, yung mga nawala sa kanila, yung fever, no? Chills, body ache, pagpalakit sang lawas da, pagsuka, pag-ubo, no? So, ti amo na ang hambal ni Guevara. So, giduga pa diri nga ti pagkatapos no kapag tumar sa tawa-tawa extract nga capsule, naka-experience kuno sang ang participant naka-experience sa pagpalakit sa lawas sa lanat, no? Doon nagnami kunong pamatsagan niya. Ti ara malangling tawa-tawa makita mo man na bisan diin. Gatubo mo lang na ibisan diin, no? So, ti iban ko, no? Nabudayan na maginhawa, one day lang ko, no, ha? Ti katahong mga balita, mumus ni ba? No? Ang ilang pag-antos, no? Madhula na daw ng ilang kabudlayan sa pag-ginhawa. Ano pagid, no? Sa DOST, ano daw nga respondents nag-experience man sang pagtaas pagid, pagtaas ang iyang appetite, no? Nagsangka pagid yung appetite, no? Kag nagdami pagid ang iyang pag-move. No? Pag-ire. Kag siyempre ti nagpaganhagan man sa iyang ubok. Pagkatapos na nag-inom sang tawa-tawa capsules. So, ang project team headed by Dr. Philip Ayan Padilla, no, sa University of the Philippines, Visayas, no? So, tahom nga balita, no, mga musni. May mga year-long study man, no, nga ti nagatukib sa pag-assess sa efficacy sini sang safety sa tawa-tawa extract as an adjunctive treatment, no, sa mga mild kag moderate COVID-19 patients. Now, last May man ang UP Visayas kag ang Corazon Locsin Memorial Regional Hospital nagpermanay sa agreement, no, sa MOA, no, sa sininga project. Dalaga ning Corazon Locsin di sa ato ni, no? Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So ti arang tawa-tawa ti siling tagani, no, sa ugsaran mo malang ini makita. So mayra gani nga manghawan kada, tapos pabayaan mo matulubo nga mga hilamon. Ti hilamon na nimo, no? Kibot ka lang may tawa-tawa gali da nga nagatubo. Tara, no, bisan din mo makita in whether a tropical country, damo gina diya makita mo di sa pungsod Pilipinas, no, sa sining nga tawa-tawa. So gina-convert nila into capsule, and ang effectiveness ni sa mild kag moderate.
no? Pero sa mga severity daw medyo kwan gid, no? So bagay mild and moderate mo na guro mga asymptomatic kwan naton man, no? Or symptomatic pero mild lang gid, no? So asymptomatic to wala gyud nga mga symptoms, no? But symptomatic kay may mga symptoms sa pagtuon mo nga nakitaan ang ato sa mga kauturan. Sa una gani, no, sa mga uma-uma abtan ko pa ya sang duman ko sang bata pagid ko ya, no? Ang tagok ni blasang taw-taw kuti puksion mo na siya, no? Utdon mo na sa may tagok sa puti na tagok yo mo, no? Ginabulong pa na gani sa mga kung may mga katol ka blasang una bla, no? Kuti isang gagmay tayo may mga katol kita sa mga tiilta. No? So utdon mo lang na, no, ang tawa-tawa kung may tagok na iniuno mo ng tagok ya sa pilas mo o sa katol mo, gaayo mo, gamalasa. Kag sa mga dengue, sa una may mga kuan mata sa dengue, na pwede man din magbulong, no? Pero daw ay kita sa mga pagtuon nga na come up dira, no, with regard sa siring nga dengue. No, kay dengue until now wala man Japon sang kuan, no, wala man Japon sang bulong ini, no, may vaccine to ligad pero ti daw nagtrabisiya man to, lina-inay man to sila. O kag daw hindi no amo, no, ang resulta sa to kag damo man nagkalamatay sa tipaksya to bla. O ti ari no, so at least no kita daw nagapaninguha mo kita sa research naton, no, nga ti mapusla man lang gali o ti kon kuan din sang test trial ka mag ang efficacy niya magtaas-taas pagid, no, pwede ta gid magamit, no, sa nga ti matagan sang permit sang Food and Drug Administration o sa FDA nga ti hindi pwede ta nang baligya in public, no, kay we have an abundant supply, no, or I mean kuan mo la, no, nga source, abundant source, no, sang tawa-tawa bisan din ka lang din makita mo ina. Sa gani sa mga babaw sa building sa may duta lang yan, kung sa may kita may katubo rin nga tawa-tawa mo. Sa mo na ang mga benepisyo niya sini. 35 minutos sa kaligan sa taktak las 11 de sa aton sa ring pagpanagan. Pagbalik naton, ako ta report sang patro sa kay Bombo Gracelyn Lobaton kay ti dumduman nyo tong natabo to sa bahin sang kwan sang Antique, no, atong isabla ka pulis, no, nga nalutangan mo patay gid, no, ang ining pulis, no, ti makaluluoy man nag-responder ini siya, no, so pero ti may panugya kita di sa aton nga PIO sang PRO6, no, nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa bahin sang sining paglutang patay sa kay Police Staff Sergeant Elvin Agting, no, nga nag-igo pila gitok igo sang bala sa iya sining kwan nga guya, parte sa iya sining nga guya, no, so pero ini sang gindalaman tuod sa ospital but declared as dead on arrival. Do tatlo ni napatay mo, no, kag isa ka pulis kag duha ka civilian. Hibalaw naton nga mga kabran, no, ang parugyan diri kay ti at least maning kabuhi sa aton nga mga kapulisan, kag may reminders diri nga ti dapat mag-responder preparado ka man, especially nga ti mga armas na ang ginauyatan sang mga tawo. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sa kaso, kinahanglan Nga pagpalaga, para sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos sa kaligid sa taknang alas 8. Sige, kwatang linya ni Bombo Gracelyn Lobaton, ini may kagtanan sa bahinsang sining pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ato sining spokesperson sa Philippine National Police Reserve Services. Kinisata na lang niya nasakop tanan yang rehiyon sa Region 6. Kay ini kasunod man sa sining kamatayon sang isa ka pulis dito sa may bahin sa area sang probinsya kang Antique, so ininggit kilala sa kay Police Staff Sergeant Elvin Agting. So ang report sa dito mga kabanangati sa alleged nga shooting incident dito sa Barangay Kubay, Bugasong, Antique. So anyway, last Saturday ini tatlo ning mga nagkalamatay. Isa na dra ang miyembro sa Philippine National Police. Para man sa ato sa ring makota at the same time sa bahin sang ato sa ring mga kabombo. So ano ang maparugyan sa didre kay especially kung kuan ba lang may mga kinagamo, mag-responder, although ini taman di ma-discount ang probability nga matabo ini kung nga may ara sabay matabo, pero ti lain gid guro ko naga halong kita, di ba? So lain gid ko nagahalong kita. So that's why nga sa part sa ato ng mga kapulisan, hindi lang sila nga ti pag luso mo na dayon mo dayon kwan ng tusmog. Siyempre preparar ka man sang imong lawas for your own safety. Check nato na yung report ni Bombo Grace Lobaton sa Piakalinya. Bombo Grace, may gabi, please come in. Yes, mga pons. So, bisan din tunan, kag-in-practice mo kaya may mga pons ang kinahanglan mo ngay moon, need mo give sang reminders, from time to time mga pons, especially sa aton sa mga kapulisan, kung mag-conduct sila sang police response, kag especially mga pons, kung ang ilang pagkakandakan, may mga armas, pangluthang, kung delikado, gid ang tao nga pagkakandakan nila mga pons. So, ang aton sini nga Police Regional Office 6 spokesperson aton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang nag-remind nagtagsang panumdum sa aton sini nga mga kapulisan regarding sa natabo nga shooting incident dito sa probinsya sang Antique. Kung sabihin, isa ka pulis ang patay, Police Staff Sergeant Wawapon. So ang unang tawapon mo ang natabo sa amo to nga pagluthang sa isa ka pulis dito sa probinsya sa Antique. So ang iya sini nga pangalan si Police Staff Sergeant Elvin Agting, Elvin Agting. Noon po, ang natabo kay may nanawag sa ilang nga police station kag nag-respond rin sila pag-abot nila sa So on duty gali ni siya? Yes, so po. Naka-uniform pa niya. Pagkaabot nila sa location, kasi di nang shooting incident natabo, napatay na ning isa ka victim, ang barangay Kagawad, Mopon, sa barangay Kubay, Kag pagka makita man sa mga tao, kanya mga witnesses man, na nakita ang suspect kasi nagluthang sa barangay Kagawad, nakita nila nagkadto sa balay sang utod na babayi ang suspect. Ang suspect nagpadulong sa balay sa utod sa babayi or babayi nga utod niya. So, so gina-negotiate siguro sang utod yung babayi nga mag-surrender bala. Apang wala yung nag-surrender, so na-fail ining iyang utod nga babayi nga surrender ang iyang utod. So, nagwagulpe ang suspect sa balay sang utod niya. Kadidto sa Berhawo Pons, kay ang mga kapulisan pa nagaplastar na mo ginapalibutan nila ang balay samtang naga-negotiate ang iya nga ang babayi nga utod sang suspect sa iya man mismo. So Pons, pagkagwa sang suspect nakita yan ng pulis sa Berha kagin zero, higugid sa nawong. So amo to napatay ni si Police Staff Sergeant Elvin Agting. So pagkapatay so ay gidya ka preparar ang pulis?
wala mo sa preparar. Grabe, no? Wala sa nag-expect nga dito malusot ang suspect or magwa bala ang suspect mo kung amo to nga alagyan. Kag ang mga pulis nga upod sang victim in tiro Manila sang dayon ang ining suspetsado pag napatay man mo. So ang patay kanan 3 ka bilog. Kag sini nga hitabo nagakaalam mga pons aton sini nga PRO6 so naghatag sa reminder nga kung abot or magkatigayon sang police response dapat ang inyong mga tinunan as police no dapat i-perform din ina dapat alerto kag cautious bala mo pons no hindi kumpiyansa kay may mga unexpected nga katabo sa palibot, especially kung delikado din ang operation o pon. Oo. Kuan pa gina nga ti dapat body-body system Bombo Grace mag-responder. Yes, po, pon. Dapat body-body system. Kag ang mga techniques, tactics, dapat po 100% ready, no? Para nga wala si casualty sa atong sining mga kapulisan. Oo. Gwa sini kay ti ining suspect may kuanan nimo no kumbaga ti nagrarumentado na gid sa ang pinsar niya sa rinimpo na to sigurong pinsar niya to so pagwa niya sa naiya ti duay naman lang siguro sang kira-kira to pitik lang sa nga pitik sa gatilyo karmas niya. So iba ko wala na sa pugong. So ang ato sila mga kapulisan ginluthang naman kagap patay. So, ang pulis na inibokon, 16 years na nag-servisyo sa iya siningarang police staff sergeant. So, ang aton sininga mga kapulisan sa PRO6 ang napalagot man sang kondolensya. Oho. Sige, anyway, ti atis may maprogyan. Ti pamatian Anton Bombo Anton, no? Ang panugyan, no? Ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Bali, may naka-receive sila sa police station nga may pangayo responde kay may shooting incident. Oo, then amo ni si Kagawad intiro ni sang suspect. So karon pag-abot nila to sa crime scene, nagdi-responde sila, nakita nila nga patay ni si Kagawad. So karon nalugit man to ang mga tao sa palibot kung sino ning suspect. It so happened ning suspect nagsulod sa balay sa utod niya ata. So karon dito gina-negotiate sang utod niya ining suspect. Then ang pulis ato man dito nagkanto man dito sa balay kung libutan nila ang balay libutan. So karon do na failed siguro ang pag-negotiate sang utod niya babae sa suspect. Ginagawa tong utod. Pagwa sang utod, swapin man niya ara sa may kilid na to, pirha bala na, o basta may diha nga may sa kawayan, ara ato tong pulis. So, pag-ubalabot na gano'n, din mo to, pagkita sang suspect, piniro niya tong pulis. So wala ka nung pulis? Wala ka preparar? Wala, git mami, wala masig expect nga dito galing dito maagi ang ang suspect. So, naigo ang police si Staff Sergeant Agting do sa Buya. Then, napatay siya. And ang mga kaupdanan man ni Agting, nagbalos man sila, nga napatay man ang Pag-abot nila ma'am, no, sa aton nga mga kapulisan, pag-abot sa ginatawag nga police response, dapat alerto gid sila, no? Yes. Hindi sila magkumpiyansa. And sa aton mga police stations, mayara naman yung mga police stations na may mga issued nga mga bullet vest, no? And kung may araman helmet, prescribed sa PNP, dapat gamiton din na nila, no? Kaya na protection sa ila during the police response. Especially kung pagtawag sa police response, ang informasyon is that armed and dangerous, no? Ang aton nga ginarespondihan or may ginambal na dito nga suspect nga armed and dangerous. So dapat very cautious ang aton gid nga mga kapulisan and dira na nila ma-apply ang ilang mga training and yung mga technique, tactics and procedure
sa pag-responde sa mo na mga situation, dapat i-apply gid nila. Yes, sumupon po. Amo to pa yan sa to sininga spokesperson sa PRO. Okay, ti hindi kin magkalipat, no? Bombo Grace. Kay dumduman mo man to anay itong natabo to bla sa may away ka pa to di siguro, no? Sa Victorias lang ti may nag-amok to. Nga Dumidyo by the Princess Paminsaron ti natiruhan niya gito gani ang nag-amok, no? Patay to ya. Ti ano yung mga justifiable man bla, no? So ti kung natabo ni sa kay so ni agting, no? Oo, ang natabo ni sa iya kung nakita na nila yun kana antisipar niya nga kag siyang nakapatay man sa suspect, so ma-justify man na Japon, no? Pero ti siyang napatay ti ma-justify taman Japon. Hindi na guroy, no? Ti dula ng kabuhi sa isak pulis mo. Yes. O hindi lang to isa kundi tatlo gito ng kalamatay, kagawad, ang suspect, kag ang pulis, no? So, mabato lang mo po sa itong mga kapulisan nga unahon din permi ang safety sang kada isa kag sang grupo man mo po sapat may coordination kag expect the unexpected sa mga police response kag mga operations mo po. Ti okay sige anyway ti mo na at least bisan pa paano may mga reminders kita bla, no? Ipabati para hindi ang purpose naton dang inte na gusto matabo nga muna bla matiruhan ng aton nga mga kapulisan. Sakto gid. So, from time to time, reminders lang permi kag hindi pag kalimtan mo po nga ang kabuhi, no? Sa tion mala o sa tunga sang operation ara gid sa delikado. Sige. Yes, mo po ini si Bombo Grace na ba nag-report para sa pagmasang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, punto alas 9 na. Ang attack na sa gabi sa ato sa ring pangpanagad. So, ti sa dason no? Mangin mahinalungon kita, ha? Kay ti damo pa ang kinahanglan nga serbisyo sa aton nga mga kapulisan. No, para ngati para na, no? Mga pulis pa rin naton iya makabaran ng nagapamuno sa kampanya against sa bahin sang illegal nga droga. No, so kay mga frontliners man sila sang pagtapna sa kampanya man sang administrasyon ni Presidente Duterte. Tapos mapatay lang sa daw why man sang karason-rason, no? So preparar gid daw mag sulong tada bla magsulod kita sa mga respondihan sini naton, no? Kay ti report mo balaan taman na Japon nga ti may shooting incident, so meaning to say may armas, no? So yate si parta na expectaron ta na, no? Ang armas makapamatay. Kay gidya kon naga-preparar man kita. Sige, no? So alala na to sa ringat sempo, no? So standby na kamo sa Santos nga Rosario. And then, masunod naman din no? Ang pagpangaragad karon sa Bombo Hanay sa gabi. At then, iba na mabalita karon sa Bombo Hanay sa gabi. Lunes nga presentasyon, petsa 18 sa bulan sa Oktubre 2021. Ngayon agad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa iyong pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod